Every one of us should play a part to prevent the COVID-19. Any choice you make affects everyone. Be aware of what you do. Avoid to tight your nose, mouth and your face. Give a little distance from the crowd and friends. This is how we can prevent and save someone. From coronavirus. Stay at home for quarantine. Let's prevent this COVID 19. Wash your hands with water and soap or use the sanitizer. When we trust in the Lord, we obey His rules for our well being. Never take any rule for granted so that together we can win. No toques to caravoca in Manten la distancia con los amigos. Essi lo povo prefire sauver du virus corona vanapir. Sa tahanan natin maiiwasa ng COVID-19 Sabunin mga kamay natin O gumamit ng sanitizer Stay at home for quarantine Let's prevent this COVID-19 Wash your hands with water and soap Or use the sanitizer we believe in the promises of God. Soon and very soon, all these things shall pass. He cares for us, watches us, no need to doubt. In his time, we'll understand. In his time, we'll, we'll understand. understand. Malipayon nga kagabihon mga kapaglaom, salamat Sa gugmas sa gugma Nagintipon Dios kita sa sini nga sa pagtuon sang iya pulong pinagi sa paglantaw naton sang aton mga Facebook, sa aton mga uh, YouTube nga ginagi pinagi sa sini nga gamiton yagi kita makatuon sang kaalam. Nagikan alin sa balaad yung sulatan. Sa sininga at gabi kita magasugod na nato programa, ginaagda na kamo sa pag uh, pamalandong kita kita at magapangayos ang kaalam sa aton nga ginoo. Uh, Labing balaan, kagalang doon naman niya Diyos sa sininga at inakna sa kagabihon nagapalapit kami sa imo nga naghingyo sang kaalam nga ihatag sa amon nga ining mga butang nga amon pagatun-an karon magmangin mapuslanon ini sa paghibalo namon kun ano kadako sang gugma nimo sa imo mga katawan. gani salamat nga padala nimo ang imong balaan nga uh, manugtunda nagtipig sa amon sa amon matag adlaw adlaw nga ikuton nagpalayo sa amon sa katalagman kag sa imo balaan spirito, nga espiritu nga mo maghatag sa amon sa karon sang giya sa amon pagtun kay ini gidaampo namon tanan pinagi sa imong bugtong anak na si Ginoong among personal maluwas amen mga kapaglaom ang aton topic sa sining nga kagabihon ginatiguluan siya get in the ark magsulod kita sa arka Makotura na ng aton sentro sa pagtuon makitaan naton inisya o kung mabasahan naton inisya sa libro sang Hinesis, Kapitulo 6, Kapitulo 7, kag Kapitulo 8. Dili may sayra naton kundo ano kadako sang gugma sang Dios sa iyang mga tawhan nga hindi niya buot ang tanan mawala kundi magaangkon sa kabuhi. Kani sugdan ta mga kuturan sa pagbukad uh, sang sa inyo blaan sulatan kasulatan kung may mga blaan kayo mga kasulatan dira sa inyo uh, luyo Ginaagdata ka mo sa pagbukad sini kay kita magatuon sa mga butang kay kita magatuon sa kaalam halin sa sini nga kasulatan. Sa Kapitulo 6, versikulo 5, sang Hinesis, nagasugid sa aton nga ang kalaot sa mga tao sa itong panagon, tama nagig kadako. Kag, hindi na matungkad ang kalaot nga naangkod sa tagipusoon sa mga tao. Sila sa barangay Sulatan, ang tagipusoon sa tao was only evil continually. Si sa chapter 6 uh, verse 5 sa Genesis. Kaya sa chapter 6 verse 6 mga koturan, nagapayag siya nga, kag siling it repented the Lord that he had made on the earth, and it grieved him and at his heart. sa so verse 6, verse uh, chapter six, verse seven, magkuturan, nagsiling and the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast and the creeping things and the fowls of the air, for it repented me that I have made them. So mga makuturan, ang istorya na sa aton, nga sa chapter 6 verse 8, nagasiling, nga sa mga katawan sang duta sa itong panagon, si Noah nagaangkon sang favor sa mata sang aton Tungod si Noah lamang ang nakita niya nga nangin matutom sa iya kag nagasunod sa iya mga platukuran. Gani, ang ginoon naghatag sa instruction sa kay Noah, sa paghimo sang isa ka arka nga nahimo sa gopher wood. Butangan niya ini sa mga rooms o kung sa mga kwarto. Kag butangan niya sa mga balaw o kung butangan niya sa pits sa sulod kag sa sini. Gani ang ginibo ni Noah sa sina nga tinion mga kauturan apan instruction sa ginoo ginhimo ya ang buot sa Ginoo. Ginhimo ya ang instruction sa Ginoo nga maghimo siya sa isa ka tinukod o kun sa isa ka sakayan, isa ka arka nga mayara nga kalap, kalabaon nga 600 feet kag ang kalaparon niya mayara nga 50 cubits. Uh, mayara may ara siya makuturan niya 300 cubits o kung 600 feet. May ara sa kal kalaparon niya 50 cubits o kung mga 100 feet kag may ara sa nga kataason nga 30 cubits o kon 60 feet mga koturan. Samtang nag-obra si Noah sa Sining Arka, wala siya naguntat sa pagpahibalo sa mga katawan. Nga ang ginoo nagatag siya sa instruction sa paghimo sini. Gani ba ang balani kasulatan na sa verse 16 sa chapter 6, nga siling si Gino butangan niyo mo inisang pirtahan nga no? butangan niyo mo inisang pirtahan kag butangan mo sang isaman kabintana Nga sa din nakaturan ini nga arka may ara siya tatlo ka panalgan may ara sa upper deck middle kag ang lower deck makaturan. gani sang ubra ni Noah sa sining arka kabalo mga kamamakoturan nga si Noah nagpangabudlay sa paghimo sa arka sa sulod sang isa ka gatos kag 20 mga tuig sa isa ka gatos kag 20 mga tuig sa pagpangabudlay ni Noah sa paghimo sa arka sang pormero sang una ang mga tao nagpati pa sa iya sa paghimo sini sa sining arka apang mga kuturan samtang nagaubra naghimo si Noah sini ang mga sa uli nga panagon nagadulot daga dulot sa ila ang pagpangduwa-duwa. Pagpangduwa-duwa nga paano mag-angkon sa gitawag nga, nga anaw nga sa bagay nga, saadtong panahon mi wala pa sing ulan nga natabo sa silang nga duta. Gani mga kuturan, ang istorya nga siling sa verse 17. And behold, I even I do bring a flood of waters upon the earth to destroy all the flesh within it, the breath of life from under heaven, and everything that is in the earth shall die. Ganay ang balaan niya kasulatan ng kapahayang mga kuturan ng na gambal ang tanan ng mga sapat, ang tanan ng mga tao, ang tanan ng nagaginawa sa sining duta mapatay. Ah, gani mga uturan, ang Ginoo nagatagman sa instruction sa kay sa pagkuha sang pito ka pares nga mga matinlo nga mga sapat kag isa lamang ka pares isa lamang ka pares ang mahigko sini take note ba kuturan ang Ginoo nagatag sa instructions pito ka pares nga matinlo babayi kag lalaki kag isa lamang ka pares ang mga mahigko so si Noah naghimo sini ayon sa adag, ayon sa sang Ginoo. Gani makuturan si Ling Genesis chapter 7 verse 1 and 5. Dumpat kita sa 5. Asa a one, And the Lord said unto Noah, Came thou and all thy house to the ark, for thee I have seen righteous before me in this generation siya lang gid ang nakita sa Dios ang iyang panimalay ang nakita sa Dios nga nang imatarong sa sina nga tinion sa, sa Five 5 and Noah did according to all that the Lord commanded him gani makuturan ang istorya ng padayon kun aton basahon ni makuturan sa Genesis chapter 7 verse 11 to 24 Ngayon, nga nagapahayag nga sang sinuwa nga edad sang 600 years old. Take note mga turan, sang sinuwa nga edad sang 600 years old ang gino nagatag sa iya sang instruction sa pagsulod sa arka. Na, siling siling mga turan. in the 600 years of Noah's life in the seventh month and in the seventh tenth day of the month the same day were all the fountains of great deep broken up, and the windows of heaven were open. But before that, makoturan, take note, makoturan, nga ang ginoo sang pagsulod sa mga kasapatan dito sa arka. Sinuwa kagang iyang panimalay nagsulod na sa arka. Kag, sa pagsulod nila sa arka, ang ganaan sa arka gintak ini sang Ginoo. Sang intakpan ini sang Ginoo, it counted seven days pa before naghatag ang Ginoo sang pagmando nga ang tanan nga ganhaan sang langit kag ang tanan nga ganaan sang tuburan pagabrihan. Kag niya nagsugod ang ulan kag ang ulan nag nagsugod ini sa pagbubu sa sulod sang 40 ka adlaw kag 40 ka gabi. Makoturan. Kag sa sina mga adlaw sa verse 13, in the same self day entered Noah and Shem, Ham and Japheth, the sons of Noah and Noah's wife and his son with them in the ark. In verse 14, they and every beast and every kind, and all the cattle after their kind, and every creeping things that creep upon the earth, and every kind, and every fowls of his kind, and every birds, and every sort, kag nagsulod sila makuturan sa sulod sang arka. Ang istorya ng kapadayong makuturan niya siling, Apang ang Diyos naghanundom kay Noah, kag ang tanan niya kasapatan, kag ang tanan niya mga yara sa sulod sa arka, sa sulod sang 150 ka mga tuig. Nakita natin naman sa Genesis chapter 7 verse 24. Nga nagasiling, And the waters prevailed upon the earth, and hundred and days and 150 days sa verse 8 makuturan naga-seling but god remembered noah and all the beasts of the and all the beasts and all the livestock that were with him in the ark and god made a wind blow over the earth and the waters subsided makuturan ang balang kusulatan naga nga sa pagkaligad sang 150 days dito pala na dumduman sang Dios ang iya makatawan it doesn't mean nga ang Ginoo nalipat apang nakitaan sang Ginoo ang iya makatawan sa sulod sang arka for 150 days makuturan nga nagutaw taw gani ginimo sang Dios nagpadala sa sang hangin ang tubig kag ang ang tubig sa kadaigan sang duta nagamat-amat amat panaog kag amat-amat mala. It does mean ko it nga during the time wala naguntat ang tubig sa pagsaka. Makuturan, wala naguntat ang tubig basili kita kung nagbaha like for example nagbaha di sa aton diri sa sa aton diri sa Bacolod after sa pila ka mga inuras ang tubig nagsubside but This time mga makit masapwa naton nga ang tubig nagpabilin sa ibabaw sang duta sa sulod sang 150 days sang dunduman sang ginoo. Kag after 150 days, ang mga tubig nagamat amat panaog. Okay? So, ang teksto mga kuturan nagpahayag sa aton nga sa sulod sa 150 days, sang ang tubig na gabat amat panaog kag sa pagkatapos naman sa 150 days nga nagpanaog ang tubig nakit-an ah, in the seventh month on the seventh day of the month the ark came to rest on the mountains of Ararat okay on the mountains of Ararat sang so, dito na makuturan sa mountains of Ararat ang arka the, ang tubig nagaamat-amat Japon panaog. Ah, pana, amat-amat Japon panaog until sa ikapulo nga bulan. Until the tenth month in the tenth month on the first day of the month, the tops of the mountains were seen. Lawit <laughs> La, pa mga kuturan. Seventh month, right after that nakitaan ang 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 turi o kon ang putok-putokan sa mga sa mga bukid. Gani mo kuturan, sa pagtungtong sang arka dito sa bukid sang mountains of Ararat. Take note the word kuturan, Nagtungtong ang arka sa mountains of Ararat. Sinuwa nagulat sang 40 days para abrihan niya ang window of the ark. Oh, ang bintana sa arka, is, kaya isa isa nga bintana sa arka, ginabrihan niya. Kag siya nagpadala sa isa ka uwak, kag samtang ginboyan niya ining uwak, ang uwak niya yang gibuyan mga kuturan, wala nagbalik. Wala nagbalik. Posible nga yan yung uwak, may nakitaan nga mga nag mga patay nga sapat nga sarang niya kaunon. Gani makuturan. Nagulat naman siya sang pito ka mga adlaw. Nagulat nagulat sa mga pitok adlaw after 40 days. Nagulat naman siya sa pitok adlaw kag nagbuya naman siya sa isa ka dab. Sa pagbuya niya sa isa ka dab, makita naton mga kuturan nga ini dab tungod wala siya sang hulunan ang iya matiil nagbalik siya sa arka. And after another seven days, nagbuhay naman sa sang another dove, makoturan. Kag sa pagbuya na sang dab, ang dab naglupad-lupad, ginaglibot. Kag, nakagbalik ini in nga dove, nga may ara siya sa iya nga bik, o kung si iya nga tuktok sa isa ka dahon sang ulib. No, dahon sang ulibo. Kag, Sinoa, ayon sa istorya, nagulat naman sa Another Seven Days na koturan kag pagkatapos ang ikas Another Seven Days ginabrihan ang arka. So natawon natin mga koturan kag tulo don kung ano kalawig Sinoa kag ang iyang pamilya kag ang mga kasapatan kag kapispisan sa sulod sa arka. Okay. Tandaan at ito mga Sang si Noah nagsulod sa arka, that was in the 600 days of Noah, in the second month, in the 17th day of the month, nagsulod sila sa arka. Okay, mga isipon Isip natin. Sang si Noah nagsulod sa arka, isip natin mga ha. Sang si Noah nagsulod sa arka, kaginsira ang arka, nagulat sila sang seven days before the rain. Okay? Kag nagulan sa sulod sang, isip na ito mga kuturan, is 40 days. But God remembered Noah in the 150 days. Ngayara na sila sa sulod sang arka. So, 7 plus 150. Kag sa 150 days after mga kuturan, si Noah dito sa sulod sang arka after 150 days siya na doon sa Ginoo nakita na mga tops of the mountain kag nagtungtong ang arka sa mountains of Ararat kag si Noah nagulat sang another 40 days makuturan kag kagin pagwa niya ang ano ganing pagwa niya ang uwak sa so, pagpagwa niya sa uwak makuturan nag balik ang uwa, wala nagbalik ang uwa, kag nagulat naman siya sa another seven days. Kag ipagwa niya ang pigeon ng dab. Pagpagwa niya sang sa dab, nagbalik ang dab nga may dala nga uh, dahon sang olibo. Kag nagulat naman siya sa another seven days, kaginabrihan ang arka. So po kotoran, pila ka adlaw sinuwa kag ang iya pamilya sa sulod sang arka kalabanan mga kotoran, na kay Balo kita. Nabalala naton ang anaw na himo siya 40 days and 40 nights. But no mga kultura, si Noah kagayang panimalay nagsulod sa Arka for 368 days. Mga kultura, try to imagine. 368 days sa sulod sa Arka si Noah kagayang panimalay. One thing more mga kuturan, di kita ma-amaze. Kaya ang balaan ng kasulatan, nagpahayag sa aton nga ang tubig nagmala sa duta sa sulod sang sobra isa ka tuig. kotoran, in Genesis chapter 8 verse 14 nagasiling siya in the second month on the seventh day of the month the earth had dried out. So meaning Nagsulod si Noah, kagangyang panimalay sa ika-600 days ni Noah in the second month, in the seventeenth day of the month, nagmala ang duta sa sulod sa sa ika-601 days ni Noah, no? sa 601 days ni Noah, in the second month, in the 27th day of the month, mga kotoran. So, talapang doon natin. Analisa ron na itong makuturan. May ara pa mga kasapatan. May ara pa mga kapispisan. Nga babuhi sa sulod sang subra isa katuig nga nag-anaw ining kalibutan. Well, makuturan ko na itong talapang doon. makasinig kita nga hindi. No? impossible Unless inang kasapat is amphibian nga dragi siya nagkakabuhi sa sa tubig. No, pero ang tong mga sapat siya nga wala nagkakabuhi sa tubig, makakauna-una kita makuturan nga ini mga kasapatan mapatay. Ang isa ka pala mga kutanon karo mga ang Ang flood account bala mga ang anaw bala nga ginahistorya sa balaan ng sulatan matuod. Kag may madamo nga mga katawan, yan ang kasiling, no, hindi na. Ang istorya na nungod sa anaw, isa ini kaginihimu mo mong istorya. Kag many people, wala nagapati sinin mong kuturan. Apag ko natong talopang doon, atong lantawon, mga kuturan, ang ginoo naghatag sa mga pamaagi. Kung paano may baluan, kung paano masapuan sa mga katawan niya, ining iyang uh, ginhatag nga mga kaalam nga nakita na aton makuturan sa balaan yung sulatan nang himatuod. Okay, dalon ta mga makuturan sa isa ka duog nga gidasiling Mountains of Ararat. Ang Mountains of Ararat mga kuturan abo na siya sang unang iyangalan. But today, gin, ginhingalanan siya nga makuturan nga ah, uh, agri-mountain, agri-mountain, makita siya sa Turkey. Nagataas, siya sa mga 4,200 meters above sea level. 4,200 meters above sea level. Kung atong tulopang doon mga kotoran, kung tuloko nato ng atong nga buki, dira ang second highest mountain mga kotoran, amuni ang Mount Canlaon nga may ara sa 2,465 meters. Makoturan. 265 meters. Makoturan. Hindi laog lahog, -lahog. Uh, sa kaon kung sa taklaro mo gin ining uh, ining peak. Nga makoturan na uh, ayam I am happy to say nga uh, nakasaka nakatsaka ko sa peak sang Mount Canlaon with uh, some of our uh, Kapaglaong. So, ang kataason, sobra sa kataason sa aton nga Mount Canlaon. Ha? Ang Mountains of Ararat o kung ang Agri Mountain. Now, nagapahayag mga kuturan, during the Cold War, sa 1957 sa ang mga spy plane nakakita sa isa ka boat ship like structure kotoran, nga feature sa idalom ang katuyuan sini nga eroplano nga nagakandak sa surveillance during the cold war is to monitor o kon is to detect kundi inya area ang soviet missile bases during that time ako turan gani after the cold war ining boat ship like structure or uh, feature nga nakita nila magturan gim kadtuan nila sa 2 tuig 1960 kadtuan nila sa 2 tuig 1960 Kag sa tuig 1960, ang ginhimo among uh, ang mga soldado kag ang mga kabahin sang gobyerno ginbuhuan nila ini nga boat ship like feature nga nakitan didto kag sang ila nga ginbuhuan ginbutangan sang mga dinamita kag ginpalupok ini kag ginlantaw kung ano ang mga deposited o kung anong natago dito ng mga minerals nga maga sugid malang ayhan kung ini ang boat, boat shaped like structure nga nakita nila lapit dito sa bukid sang Ararat kung amugid ni Shebla ang ginatawag nga arka apang nagasiling nga during the time wala sila sang physical evidence nga nakita nga ining uh, feature o kon ining nakita nila nga uh, isa ka boat shape like nga nga nga, pormada sa duta mao kuturan amo gid ni ang arka gani gintakos ini sa mga soldado gintakos ang gobyerno ang kalabaon kag ang kalaparon sa sining taga feature nga nakita nila mga kotoran, Kag ini nga kalaparon naga angkon inisya sa kalabaon nga mga sa mga 500 feet ang kalabaon. Ha? 500 feet kag ining 500 feet kag ang iya nga kasangkaron daw kaangay-angay man sa kasangkaron sa gina-explain o kung ginapahayag sa balaan sulatan nga amo ang Noah's Ark. Kung natuturo pang doon makuturan during the time, ang during the time sa anti-dilubyan -dilub, di, o kung sa pagsulat sining libro sa Hinesis, ginsulat ini ni Moses, kag ang ilang ginbasiyan sa pagtakos ini, amo ang takos sang Egyptian cubit. Kaya gambal balaan sulatan nga ang takos maniko o cubit. Gani, ayon sa uh, ayon sa Egyptian cubit, mga ang isa ka royal cubit, nagalaba ini siya sa 20.62 inches. 20.62 inches o kung 524 millimeters. Ayon sa Encyclopedia Britannica, Volume 19, page 700. 28. Now, mga kotoran, ayun sini, nga may isa ka grupo sa mga tumulo, nga naguna-una, nga ining boat ship like feature nga nakita nila, Amo giniya, no? Ayon sa ila paglatao, abo giniya ang nga remains o kon amo ang amo um, gini ang arka ni Noah. Gani ini nga grupo mo kutura na yon sa ilang uh, uh, nga pagpahayag. Nagpangamuyo sila sa 1978. Uh, nang, request sila sa uh, mass prayer halin sa mga kuturan. Kag nagpangamuyo sila nga unta ang Ginoo maghatag sila sa mga platandaan. Ang Ginoo maghatag sang isa ka pamaagi kung amo ginaabala ang picture feature ang nakita nila nga amo ginaabala ang matuod nga arka. Gani mga kotoran, sa 1979 na record, nga ba isa kadako nga linog nga natabo dito sa sina nga lugar, sa Agri Mountain mga kotoran, sa Turkey. May isa kadako nga linog nga natabo sa katuan, ini nga doog mga kotoran nasapwan nga ini nga tinukod o kun ini nga feature mo may ara na siya crack sa kilid kag yadtong una sang una nga paglantaw nila nga ginbutangan nga gani isang dinamita para makit-an kung ano gibala ang sulod sini kag according to them wala sang ebidensya nang nagapamatuod nga, nga ini siya amo ang arka apang makuturan sang gingkadtuan na sapwan nga ang kilid sa tong feature nga nga feature nga arka nga makita naton sa aton nga presentation mga kuturan sa aton nga slideshow, makita natin mga sapwan nga may ara siya crack sa kilid nga nagapakitan nga do ka angay siya sa isa ka ina bala kuturan ko magkihad ka sa mga dalagko ko mga isda ng malapad. nga malapad do ka angay sina nga ang kilid dagdag ang mga duta sa pagdadagdag sa mga duta dito na kasiling sila nga wow god is amazing so ang istorya na ng kasiling nga gintunan ini nila dalan sa mga nagkalain-lain no nagdala sila sa mag nagkalain-lain para nga makitan kung ano bala ang mga mga elemento ang makover sini. Gani during the time mga kuturan. Ang una gigamit nila sang uh, metal detector. Kaya sa gamit nila sang metal detector, they have detected sama mga lain nga mga sounds, no? Sa mga sounds, mga huni, sang metal detector. You know what man ko turan ko na metal detector makadetect sa something nga uh, metallic object na naga ini, nagahuni ini. Kasamtang samtang inadala nila sa metal detector, ginasunod nila ang ang, ang huni sa sini metal detector. Kag they found out nga ini nga uh, metal scanner nga ila nga mga makuturan, nagahatag siya sa direction as you can see makuturan sa aton nga nga presentation nagatag sa sang yung mga direksyon nga sa sinagaling area may ara sa mga mga areas nga makonsider naton gyud daw may mga metal nga ginapamtang o, mga metal nga napamtang nga nagahilis ini nga mga metal halin irisap sa punta sang ini nga object o halin diri sa puno sang isang object pakadto sa punta kag ang pagcross naman makuturan may ara siya nga nagahuni gani what they did is ginbutangan nila sang ginbutangan nila sang marker o ginbutangan nila sang line to distinguish nga amon nga mga area may ari ni siyang area nga nagahuni so it's some like nga ini nga object nga nila nakitan nga do kaangay siya sa mga lansang nga o kung fossilized object nga nagtigana o kung, kahoy mo hindi iman niya maguni. Apang ang mga metal, kung may mga lansang dira ang naging gamit, mahunin siya mga Another one, naging mo naman siya sa pamaagi kung paano mahibaluan ang kadalumon. Na, paano mahibaluan ang kadalumon sa so, sininga nga boat ship like object nga ila makuturan nga nakitan so nagamit sila sang sonar device. Sonar device. Ayon mga uturan, nga nagamit, ayon sa istorya, nagamit sila sa molecular frequency generator. Ang molecular frequency generator ay isa ka device nga ginagamit sa paglocate sa tao nga may cancer. Kag samtang nagarecord sila sinimakuturan, ilan at takos ilang nga na, na takos ang kadalumon sa sini nga object nga ang ini nga object makuturan may ara siya nga kalabaon nga mga 300 cubits according sa Royal Egyptian measurement may ara naman siya 50 cubits nga kalaparon o kung kasangkaron kag may ara sa 30 cubits nga kataason o may ara siya nga 450 feet ang kalabaon kag ang iya nga may 75 feet kag ang iya nga kataason 75 feet so may madamo kita ang nga features kag ilagin sunod no ilagin sunod kung amo gini bala ang lugar ang nga ginahalinan sa sining makita natin na fossilized object sa ginatawag nga arka kag ilang sunod kag according makuturan sa sa pagtuon nga ini nga arka may ara sa kilid buka no Kaya makita naton sa ato nga presentation sa ato nga feature may ara siya nga buka sa kilid kag ina nga buka sa kilid niya amo ina nga object ang ginpangita nila They do believe nga ini nga arka wa ini siya nagpundo sa sini nga lugar, nagpundo ini siya sa lain nga lugar. Kag according sa ilang pagtuon, nasapwan nga ini galing nga arka nagalin sa bukid o konsa sa volcanic mountains of Ararat. Volcanic mountains of Ararat Dito siya makuturan pundo mga 1.5 miles halin didto sa bukid. Sang naglupok ang bulkan ini nga arka nagupod inisya nagupod inisya sa mud flow o kung nagupod ini sa lahar kag nagpanaog pakadto sa iya nga ginatungtungan karon dito sa may Agri Mountain sa Turkey mga 1.5 miles makuturan ang kalayuan kag gitabunan inisya sang lahar oh? ginlabunan ini sang lahar gitabunan ini sang pyroplastic materials makoturan nga amo ini sa malawig, mga tunoy wala sa makitan kag may ara pagid nga mga indications nga mga researcher may nakitan sila they have found stones mga dalagko nga mga bato makoturan nga ini nga mga bato naga nagataas ini sang sobra 20 pies. Makatura na. Nagataas ang iban sa 20 pies. Kag nakita nila ang tatlo lang, ang tatlo lang nakita nila nga physical nga until na makitaan. Nga yara karon makitaan sa sina nga duog. No? Makitaan sa sina nga duog nga ina nga bato may ara sa sa puno sini nga bato kun amo ini siya nga ang bato may ara ni siya sa babaw sini nga bato sang buho do ay lit sa makuturan nga pwede siya mahigtan pwede siya mahigtan kag ang mga ang mga nagatuon nagapanguna una nga ini siya nga mga bato gingamit siya subong nga roder na pamato pam, pam pamug, mga pamugat makuturan agudto nga ining arka hindi siya magtiyog samtang yara sa sa tubig. Nakita na ito mong kuturan. kung ano ka wonderful, kung ano ka makatalanaga ang ginhimo sa ginoo. Gani mga kuturan, makita ninyo sa sa aton nga presentation ang mga batong nakita na sa puan nga may mga may mga buho siya sa babaw nga subong eyelid Ngagin, gin pangunaunaan sa mga minalamon nga nagtuon sini nga amo ini mga bato ang gigamit subong so uh, uh, timon timon sa aton mga kuturan o kon roder kay wala pa man to, uh, wala wala man na explain kon may roder na sila o kon may timon na sila during that time but ang mga minalamon nga ganun uh, nga those stones mga kuturan amo ini gamit nga roder sa sinang arka so makita naton kotoran ang makatalanaga ng mga butang nga nagkalanabo kag nagapamatuod nga ang balaan ni Rasulata nagasugid sa aton nga inigali ang ang hitabo sang anaw hindi niya makuturan sugid-sugid hindi niya ginhimo lang sa panguna-una sang tawo kundi ang Diyos nagsidisinyo sinikag ang Diyos naghatag sa mga ebidensya sa pagpahibalo sa aton nga sa una nga panagon way back four, mga 4,000 years ago ang mga katawhan sa Diyos yad tong mga, pato, mga tutom ginpasulod nila sa arka. Gani makuturan malipay kita sa pag-ibalo sini. Gani, natawa na mga makuturan. Ano bala ang mga mensahe nga makuha naton sa arka? Oh. Una, nag siya, don't miss the boat makuturan, yari kita subong sa katapusan sa Sipanag-on, Yari kita subong ang aton kalibutan na gaangkon sa uh, pandemya kag nagkalain-lain yung mga hitabo sa nagkalain-lain yung doog. No? From one place to another, makita naton may linog, may may baha, oh, nagigad lang mong inadlaw, nagbaha somewhere there sa northern negros makuturan kag according sa history siling nila nga anak ang baha nga nahimo lang every 10 years to no? every 10 years nagbaha sa tong tuig uh, 1970s 1980 1971 1970 1981 sang 1991 subong 2021 naman mga kotoran, ano bala ini oh, siling nila, ano bala ini Siling sa mga ala uh, ako na istorya nga taga dito sa Northern Negros makutura. Ano bala ini? Eh? Kada among gidibla mga tuig. But makutura nang daan naton nga Ginoo may mga pagpaandam ginatag sa aton. Don't miss the boat. So mga kutura, ang kaluwasan gintang ay sa imo kag sa akon. Yari kita makuturan. We are invited to go inside the ark. To go inside the ark. Makutura hindi lang nga basta ya nga lang kita mamasyar, hindi lang kita magbulig. But Our intention is to go into the ark, to ride into the ark. Mga masakay kikitaya sa sina nga arka nga ginaman sa ginoo. Next, nagkasinig sa mga we're on the same boat. Yari kita mga sa isa na kasakayan. Oh? Samtang yara na kita nagkasakay sa sinang kasakayan. Mga kotoran, ang imuho naton, kayara na kita sakayan, padayuno naton, hoop, tanaton niya nga hindi kita magwa sa sinangasakayan. asakayan. Padayuno naton nga ang pagtuo nga yara sa imo kagang yara pagtuo yara sa ako manguturan ang kuno naton ini. Tub tub sa walay katutuban. Kay nga ang blang sultan ang nagapadayon tub tub sa katapusan maluwas. Another one, nga sila ang makudan. Plan ahead. Plan ahead. We must have to remember, mga kuturan, during the time when Noah was instructed by God to build an ark for 120 years, wala makuturan gaulan ulan. Sa aton subong panagoon, makasiling kita, naguna-una ang iban, niya ang muna ni Guru ang katapusan sa COVID. But, bandawa na makuturan, this is not, this is not the last. This is the beginning, mga kuturan. Sige, pagkapadayong kita, magtingwa kita, mga kuturan, nga maangkong ginaton ang ina nga lalabuto to, inang katap ang, ang langit para sa mga linoas. Another one, stay fit. Mga kuturan, sinuwas sa itong panagun kung maluya siya, hindi siya makahimo sa arka. Try to imagine, sang sinuwa gitagaan sa Diyos, sa instruction to build an ark, ang edad ni Noah is 480 years old sa 480 years old now, a days mo kita nga, kaluya na, no? subong bong, galabot ka palang si Sinta, galabot o si Sinta, gambali ba, kaluya na, hindi na ko kasarang, hindi na ko no, mga kuturan, Sana kita mag-prepare? Kung tigula na kita, I have a friend, mga kuturan, nga gini mo yan, hindi nga mauntat na ko sa panigarilyo, kay si Sinta na ko, ipreparar ko na nga kung galingon, kagatigulan ako nagabot mong kuturan tinion, nga after few years lang, nga nagunta siya sa iyang panigarilyo, nag-angkon siya sa balatian, impaisima of the lungs. He suffered siya iyang iya balatian. No, tub na napatay siya. Amo mo na mong kuturan sa aton subong sa panagun. Saan nun aton on, aton amanon aton kagalingon? Saan naton aton amanon aton pagtuo Kung sa itinion niya hindi nakita kasarang. I, can uh, I can remember mo ko I can recall sa akong nga lulo nga sa gaidad na siya 89 at the time. siling niya, niya ba ko tani kon hobin pa ko? Kag nakamarasmas na ko tani kung doano kada ko sang gugmas ang Diyos sa Tani, nakapangabudlay pa man ako para sa ako ah, niya ginoo. Paano ka makapangabudlay kung tigulang ka na? No? Paano ka makapangabudlay kung gaugud ugod ka na? So, stay fit, mga Ginahatagan kita ay diya, kita sa pamaagi kung paano nato mamintinar ang atong panglawas. Ginatagaan kita pamaaging paano nato mamintinar ang atong pagtuo. Huh? So, stay fit. Another one, don't listen to critics. Hindi kita mamati sa mga mga pagharambalanon sa tao sa mga pagpasipala ng tao. Don't listen to critics. Try to imagine mo ko when Noah, kung si Noah nagpamati lang sa critics, wala sa katapos ng arka. But ano niya? Ginhimo ang katungdanan ni ginhatag siya sa ginoo. Just get on with the job that needs to be done, mga kuturan. Another one. Build. Build on high ground build on high ground. Parang doon mo na ito, mga kuturan, din sinuwa ng obra sa arka? Sa kilid, bye-bye? Sa higad, sa suba? No! Si Noah nagtukod sa arka dito sa babaw sa bukid. Sa high ground. Hindi na siya mabudlayan ng kuwas kahoy. Kaya ito na ito, mga kahoy dito sa high ground, mga kuturan. Dito sa nagtukod sa arka. So, man kita, mga kuturan, build your future on high ground. Di nga high ground mong Magtulo kita mong mag kotoran. Ang ginuo na nagatangay sa kaluwasan ang iyang anak sa ginoon Yesus. Gin-offer oh, yan ang kotoran, sa imo libre. gin pangimatyan niya. Ining aton niya sala dito sa cross sa Kalbaryo. Ano lang imo na ito? Is to open an, our heart. Batuno nato, sya, ang kuno nato, sya, na siya. Angkuno na naton siya. Sang naangkuno na sa siya. Iga kabuhi niya aton ang iya mga palatukuran. Kaya ang pagkabuhi sa ayaplat that is the result sa aton mga magkuturan. Another one, for safety's sake, travel in pairs. Two heads are better than one. Sakto ni magkuturan, para nga hindi kita masandad, para mangkunatongin ang kasiguruhan Kinalan kita mga maghubong. Mag-isa kita. No? Oh? Sa si isa ka tinutuyo nga maangko naton ang kabuhi nga wala katapusan. Dalo na to, mga uturan. ang katapo, katapos sa ato panimalay. Tandaan na to, mga uturan. for 120 years ang sinuwa nagmantala sa mayong balita nga magaanaw pila lamang ang iya na luwas. Ang iya lamang asawa, ang iya tatlo bataan kag mga asawa sa iya bataan. So mga kuturan, it's better nga mag-isa kita mga kuturan. Mag-isa ka sa pagtuo. Talupang doon mo nga ang Diyos nag-offer sa si imo sa sina nga kaluwasan. Another one, and last two mga kuturan na siya. Speed isn't always advantage. Hindi ang kada sigon ang mga advantage. Tandaan naton ang cheetah na kasulod sa arka. Ang turtle na kasulod man sa arka. How much more manguturan ining snail? Ining taklong. Nakasunod man sila manguturan sa arka. No? So, sa aton pag kinabuhay sa mga manguturan, sa pagtulok na aton sa ginatawag na langit, pag after na sa aton lang, hindi kinanlan nga, magdasig-dasig kita manguturan. No? Hindi kita, kung mag isang madasigong kita sa ulihin at dasma kita, hindi kotoran samtang nagapaningkayod ikaw nga maangko ni mo ang langit, panundo mo ni ang imong ginoo, ang aton nga Kristo, na namatay dito sa Cross sa nag nagaupod sa imo, kaghanda magbaton sa imo, sa sina ang arka ang ginama niya, ilang bagong langit kagamang duta. Kag katapusan mga kutura, ah, kag, ah, that's what mga kutura, siya. If you can fight or flee, load Kun indi ka makuturan ka ikaway, palagyo. Kun hindi ka kapalagyo, mano ka? Puta-uta lang, no, para sa arka bang kuturan. O mano makuturan sa aton nga pagtuo karon. Kilala naton ang kaaway naton, do kanay siya sang ibalang balaan sulat ng siling. He is like a roaring lion nga buot magtukob sang tanan nga mga katawan sang Dios apa uh, ang Ginoo yara naga-offer sa si imo sang kaluwasan naga-offer sa si imo sang um, uh, pag -tuo, pag -tuo, ang pagtuo pagtuo nga angkon sa si imo nga magmadadaog kag katapusan naga-siling The unfloatable ark was built by a mature Okay? The unfloatable ark was built by a mature But and the unsinkable Titanic was built by professional. Tama ni mga kotoran. Sino nag gobyo sa arka? Si Noah. expert? No. It was God who gave him the instruction para nga mahimo ang isa ka arka. Makonsider na ito mga kuturan, The unfloatable. The unfloatable. sila, paano na maglutaw mag ina kaya wala tubig? bat makuturan naglutaw kag nag nag nasurpasya ang tanan niya kabudlayan sang sang unos sa sulod sang makapin isa ka tuig makuturan apang ang arkang nga gisiling apang makuturan ang titanic ginasiling the unsinkable ship the titanic ginubra sa mga professionals nagtuon sa mga naglalain nga mga sensya na Kag last league may isa pa. Hmm. Ah, ah, may duha pag lima ko Sala si Brother Ray. Wood inside are open a bigger threat than the storm outside. Correct na makuturan. Ang woodpecker is the greatest threat sa sulod sa arka. Anong nga arka na imo? An art was made of woods. So, ang mo sa woodpecker, picker, gina-tuktok niya kung ginayin mo sa hole para lang maka makahimo sa sang iya nga pugaran o sa iya nga tiliniran. Don't worry about the people outside, mga kuturan. Don't worry the people outside. Kay ang threat ari sa sulod sa arka. Ano ni mga sulod sa arka? They are the people nga ang ilang ginihimo pamantay sa mga kabuhi, sa mga utod. Ha? Tandaan naman ito mga kuturan nga ining mga baba ba ato ni alungan kay amon ini siya nagadulong sa mga tao sa pagwa sa sulod sa aton mga kasimbahanan and lastly taga siling, no matter how bleak it looks, no matter how bleak it looks when god is with you there's always dry land and a rainbow waiting mga kuturan talupang donaton ano kabaho ang arka ang arka makuturan isa ka duog nga perti kabaho try to imagine ana at ang, ang, ang Dios nagatag sa instruction isa lamang kapertahan kag isa ka bintana kag ang bintana it was never opened according sa balaan sulatan it was never never opened until the day after the 40 days nga nagtungtong ang arka didto sa mountains o bararat. Mabuturan, 40 days after. So, makonsider natin, ito, mga, mga kapin, uh, mga isa katuigid, o oh, mga kapin, isa katuig, nga wala na abrihan ang bintana sa arka. Ano ko baho mo Ang iisang ido, ang higo sang sapat, ang higo sang tao, everything makuturan. Try to imagine ano ko higo, ano ko baho. Higo makuturan is just like our church mangoturan ang iglesia ang simbahan sa Dios isa sa hospital isa ka sa ngang ng tanan ng klase sa balatian sa sulod sa simbahan but don't worry mo kuturan kay ang Dios nagsaad sa imo nga ang nagapadayon tubtob sa walay katutuban, maluwas salamat salamat mga kapaglaom sa inyong higayon. Sa ginhatag ninyong uh, tinion nga sa diin kita nakapag nakapag hinunanon nanungod sa gugma sa Dios. We must have to remember. Sila yung sa aton nga topic ko, go into the ark. Sulod kita mga kuturan sa arka kay ang Dios malipayon sa pag-amuma sa imo. Ang Dios magpakamayo sa tagsa-tagsa. Katapusan sa pagtakop, inaagdata ka mo sa pagpangamuyo. Labing balaan kagalang doon naman niya Diyos isa kakalipay ang among nga nangkon Nga sa padayon imo kami uh, shelteran sang imong malaba nga mga pakpak na mo kami sa tagsa-tagsa ka mga pagtilaw ng among nga among nga nangkon giyanin mo kami o oh Diyos ngayon ang pagtuong yara sa amon amon niya pagkabutan at sa so walang kagtutuman kaya kami nag-aampo nga langit amon nang angkon kung kami lamang padayon kay amon Pinaagi sa ngalan sang amay sang anak kay sang Espiritu. amen mga kapaglaom madamo nga salamat sa inyo pagtambong sa aton nga programa sa sini nga gabi kabay nga kamo nakaambit sang madamo nga pagpakamaayo sa inyo nga pagtan-aw Gani, kit-anay naman kita buwas para sa aton nga topiko sa kagabihon dulong sa inyo sa Negros Occidental Conference of the 70 Adventist Kag Hope Channel, Bacolod. Madamo nga salamat.